Wala natapos nga kalsada sa barangay nagahatag sang huol sa mga residente. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Malutak kag kun mag-ulan daw sa nanginlamawan ang porsyon sang kalsada sa barangay Dungon A sa distrito sang Haro. Hulyo sang insugudan nga kay uhon ng dalan, apang daw sa napabay-an na lang. Ang tubig, siyempre uso subong ang dengue. Kami may mga kabataan kami, kag ang alagyan namon, amo ng problema namon kay ang ginaagyan namon may mga kurong sang ido, sumawudlay tapos ang tubig kag ang alagyan niya kagamay. Madugay na ang inaulat sa mga residente nga balikan ang proyekto nga nagdulot sang huol sa ila barangay. Paano naman kung mag-inulan o diri kami maagi, tuluan kami yun yung basa namon. Tibudlayan kami sa mga kabataan. Okay lang na yang digto sa tubang niya kay digto na sila yagagi kami ang perwisyo di sa amon. Ginpatag sa Department of Public Works and Highways nga wala gilayon matapos ang proyekto bangod sa pabaylo-baylo nga tiyempo. Kag bangod wala nagasanto ang drainage sa lugar sa standards ang pag-obrahon nga dalan. Apang sa karon, ginkalipay sa mga residente nga natapos ang proyekto kag konkreto na ang dalan sa lugar. Upod kay Hans Discerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.